Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagpangayo sa pasaylo ang caterer sa mga nakakaon sa gin-serve nila nga pagkaon sa State of the City address ni Mayor Abe Benitez. Ini matapos ang ginpatawag kay Inasang Aga sa Bacolod City Government Center. Wala na nagatubang sa katapos ang media ang tag-iya sa Big Belly Food to Go matapos ang ginpatawag ng conference ni Mayor Abe Benitez agon ilang manapatag ang reklamo batok sa ginaligar panos nga pagkaon nga naserbe sa nagligad lang nga State of the City address o kung soka sang alkalde. Isa lamang siya sa mga caterers sa ginpatigayon nga soka sang alkalde. Sunod sa Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, personal nga nangayo sa pasaylo ang caterer sa alkalde kag nagpahayag nga hindi panos ang naserbi nga lengwa, salad kag iban pa nga mahimo na apektuhan sang mapaang nga panahon sang ginpatigayon ang soka sang Miyerkules. Ang caterer ang handa man nga mag-reach out sa mga nagreklamo nga mga bisita. Isa ka dinner buffet ang ginhanda sa mga caterer sa malapit 1,300 ka mga nagtambong sa soka sang alkalde. Nalakip na diri ang mga negosyante, barangay officials kag katapos ang media. Ginpahayag man ni Benitez nga tungod sa natabo mahimo nga i-blacklist nila ang caterer sa mga accredited food suppliers ng local government unit. Although I'm leaning towards accredited sa city, I'm leaning towards Panasas accreditation. So, mga sila apology, kaya they have committed na ma-reach out man sa tanan nga taho nga apektado sila dito. So, amo na itong kwan. So, it's up to them na. Sila na lang ang pagwa sa nila official statement about the matter. Pero sa amon niya side, ang proseso namon niya i-kuhan lang itong gusto ni Mayor nga i-delist or i-blacklist sila. So, kuha naman naman. Pwede, padayon naman.